Sa Good Vibes, jeepney driver nagpasakay sang libre sa mga pasahero matapos nga makapasar sa Mechanical Engineering Board exams ang iya nga anak. Ang iya nga rason sa report ni Romeo Subaldo. Viral sa social media ang litrato ni Ronnie Andales sa Celita Village sa Barangay Alihis sa Bacolod City. May nagkuha sang picture sa iyang depasahe nga salakyan nga may nakasulat nga, libre sakay. Pasalamat kay akon bata nakapasar sa February 2024 ng Mechanical Engineering Board exams. Istorya ni Ronnie, Biyernes ang gabi, ginpukaw siya sang iya anak nga si Sean Gabriel, kaginpahibalo nga nakapasar siya sa board exams. Matapos mapukawan, kaagaho na nakatulog liwat ang bilog na pamilya bangod sa kalipay. Nuktok sa kwarto namon. Nga ma, pasar ko sa board exam. Nakayesan ko yun. Kasi tungkol sa kalipay. Oo. Yung mo ito, nagbinugtaw ko bataan ng mga magulang niya, inisorya kami. Wala nakatulog balik. Buhay na alas 2. Naging tipo ng pamilya. Matapos may baluan nga nakapasar sa board exam sang iya anak, napensaran nila sang iyang misis nga magtanyag sang libre nga sakay sa mga pasahero sa bilog nga adlaw nga pagbiyahe. Bangod para kay Ronnie, ang iya nga mga pasahero ang nanginyabi para makatapos sa pag-eskwela ang iya nga kabataan. Ito nang inistorya na kami ni Mrs. Nga Europa mapatibre sa kahit tayo. Pasalamat naman sa pasahero kaya sila nakabulig na sa atin. Ang purpose ng libre sakay kay pasalamat sa pasahero. Pasalamat sa pasahero. Kay tungod? Kaya na sila nakabulig na sa akin. Na mapasila sa Kinako sang nabulig sa mga pasahero sa income sa adlaw sa mga driver. Tungod lang sa jeep po. Pinakatuig din nga biyahe no? Dali mga 11 years na pagpakal ko ni 2009. 5 ang iya kabataan. Ikatatlo si Sean Gabriel. Sa TUP Visayas siya nagtapos ang iya nga kurso. May duha pagid siya ka mga estudyante, isa manog pulis, kagang isa manog maestro. Ang duha ka mga magulang napatapos niya man sa kolehiyo. Initanan bangod sa pagbiyahe sang jeep. Dako ang iya nga pagpasalamat kay wala na usikan ang iya adlaw-adlaw nga pagpangabudlay kay nangin maayo ang pamatasan sang iya kabataan. Salamat ko sa mga Ginoo sir nga maayo kabataan. Way ko da ya gawtas. Way gina igambal nga ni Biswila. Salamatan. Matapos ang libre sakay, nagpalibre inom man siya sa mga driver. Sa weekend kuno, ma-outing naman ang bilog nga pamilya. Iya lang nga pamaagi nga ipaambit man sa iban ang nabaton nga grasya sang ilang nga pamilya.